Sa number 8, Mayor Albi Benitez magahinyo sa approval sang konseho sa road closure sa natalana nga ipatuman nga car-free Sunday sa Dalan Lacson. Nagpadala na sang letter of request si Mayor Albi Benitez sa katapos ang sangguniang panlungsod para mapahanugutan ang natalana nga road closure halin sa Banga Ramos hasta sa South Capitol Road sa Dalan Lacson. Magasugod ini las 5 sang kaagahon hasta las 9 sang aga kada Domingo sa bulan sang Hunyo para sa ipatuman nga car-free Sunday sa Bacolod. Sino kay Secretary to the Mayor, Attorney Carola Joseph Chu, mayara sa minor rerouting nga ipatuman. Ini ang kabahin sa nangin rekomendasyon sa Bacolod Traffic Authority Council nga ipatuman ni Mayor Benitez agud mapasanyog ang kampanya para sa ikaayong lawas kaga pagpangapin sa palibot. Ang katapos ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang nagpabor sa among lihok, ilabi na nga kadaman sa mga negosyante ang matagaan kahigayunan nga magserbe sa mga joggers kag pedestrians nga amo ang makabenepisyo sa ipatuman nga car-free Sunday sa Hunyo 9, 16, 23 kag 30. Measures is a temporary program, no? It's not na permanent gitsa nga saradaan gid, no? During the BTAC ng council deliberation, this was received very positively, no? Kay ginalantaw man nga that will also contribute sa commerce mo.